ka college professor sa Bacolod ang nagpangita man sang pamaagi nga mabuligan ng katapo sang marginal sector ilabi ng mga tricycle driver. Kaupo din nga mga estudyante, abyan kag mga kakilala. Naglunsar siya sang fund drive agod nga masurpresa ang isa ka 68 anyos nga lolo nga tricycle driver nga nagaisahanon naman sa kabuhi. Ang ilang istorya sa sining episode sang Baganihan. Sa 18th Street, Lacson sa Bacolod, masami makita si Lolo Alvino Altubar nga naga-istambay. Sa edad nga 68 anyos, ulan kag init ang iya ginasulay agod bisan paano may mabakal nga pagkaon sa matag adlaw. Walang gulay ang pagitaan. Muna lang ganyan, wala mo ko'y skill nga nabalaan. So, kayahon ko na lang kay bakit siya kaunon kung di siya mo ikad. Istorya ni Lolo Alvin tuig 2000 sa magbiya siya sa Banwa sang Calatrava agod magpasimpalad nga mga buhi sa syudad. Si Lolo Alvin may 3 ka mga kabataan nga may mga pamilya naman. Sa daan nga outpost sang Barangay 7 siya isahanon nga nagapuyo. Wala ko lang isa kay di ako pa isa ni Kapitan, di ba? Iko balay mo. Ano ka nakalawig ka sikad nung Alvin? Na. Nga aman nga gasikad ka? Di ko kukuhan sa karga sa pastro. Suki nga pasahero ni Lolo Alvin ang philosophy kag history professor nga si Alex Manlapaw sa Kolehiyo de San Agustin, Bacolod. Malawig naman niya nakita ni Alex ang kahimtangan ni Lolo Alvin amo nga wala siya magduwa-duwa nga mabuligan ang satuanay nagadulong sa iya pa eskwelahan. And si Lolo Alvin were my usual, each time I don't get to bring my car, they were my usual suki, okay, in order to get to San Agustin. Okay, so that's the route they're flying sa Banga Starbucks. Okay, and even before that, each time I get this opportunity nga mag-outreach, like mga tag-food packs during Christmas, they are almost always on top of my list. Hindi lang ang maestro ang nakatulpangod sang sitwasyon ni Lolo Alvin nga haluson na magsikad. Ang iya gani matag-adlaw nga kinitaan, sakto lang sa iya panyapon. You know, each time I learn nga it's raining really very, very hard. Sometimes I think about the condition ni Lolo Alvin. Kung grabe ito ay anang tulok siya itong balay, yung una. Gani sinila nga April, ginlunsar ni Alex ang fund drive sa iya nga social media account agud makabakal sila sang bag-o nga e-bike para kay Lolo Alvin. Nalipay naman si Alex nga sa bulig sa mga estudyante kag bisan sa mga anay alumni sang eskwelahan, natigayon sila nga nakatipon sang pondo para ibulig kay Lolo Alvin. Of course, kay, hindi lang ako actually ang naka-notice ng iyang nga condition, and I have like students, colleagues, friends nga sometimes they also couldn't help but mention nga medyo ka si Choyo, si tatay, grabe nga tricycado nga medyo gubaon agid. So man well, in my case, well, I don't know exactly, but it's just me. It's just that there are people who will like, feel bad about the condition of some people, and go about their daily pursuits, just like that. Or there are people who would actually do something about it. So in my case, well, I feel bad. Whenever I can do something about it, I decided why not. Istorya ni Alex, hindi niya mabatas nga mapabayaan ang mga kubos, ilabi na ang mga kasubong ni Lolo Alvin nga tricycle driver. Sa nagpeak ang pandemic, nagpatigayon man siya sang pantry on wheels upod sa iya mga estudyante. Ginlibot nila ang mga dalanon sang syudad para mapalabot ang bulig sa mga malabyan nila nga nagakinahanglan. Each time, when I try to reach them and tell them about this person or that person nga kinahanglan ko buligan, it's almost always without hesitation they're willing to step forward and do whatever they can to chip in. Ginakalipay karon sa maestro nga sa simple nga mga pamaagi nakahimo siya sang maayo nga buluhaton sa isig katawo nga sarang man makahatag inspirasyon sa iya pareho. Inagud man nga malabot ang ginalauman nga pagbago sa mga komunidad. That I never tire helping other people. Okay. Because there are people like them who are also willing to help. It's just that they don't have the opportunity, they don't have the time. Okay, it's my way, in other words, of trying to help them help others. Okay, I'm like kumbaga do instrumento lang ko because of people like them that I never tire of helping others also because they are an inspiration. They give me a lift, and somehow they give me a serious push to keep doing what I'm doing because they believe in me. Tuyo ni Alex nga sa madson nga inadlaw, mabisitahan liwat si Lolo Alvin kag mapalabot na sa iya ang sorpresa nga ila ginhanda para sa iya. Siyempre, I feel fulfilled having to make a positive difference in the life of somebody. Lipod naman ini sa hibalo ni Lolo Alvin nga tugtub karon
padayon pang pagsikad agod malampuwasan ang gutom sa matag adlaw. May ara ka ginalauman o ginahandom ano tani sa edad mo 68? Inandong ko lang ng medyo maka-ibay ko. Parang daw di na ko makapuyan yun. Kaya magtaas na edad ko mo. Ano ba lang nagahulak nga sorpresa sa iya? Bantayan naton sa madason nga episode sang Paganihan. Imo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kun ikaw, pwede mangin paganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.